lagi pagwa ni Mayor Martin Escalante man ang napagwa dito ang mga karinderya, mga restaurant, mga beach resort sarado. Dapat mag-close in. Sa huli, ayag si Mayor nga ang mga karinderya at mga beach resort na gabukas nila pero 30% lang Yes. ang capacity sa ila sila nga lugar. Kaga ang payag kasi mag-close ang karinderya gali matag lamang sa serbisyo sa take-out kag subong man sa delivery sa pagkaon. So kay natin amend ang pila sa mga kaundan ng EO actionary kag sa pag-amendar sinete amo na ni ang gwa sa executive order nga kagabi yin masama natin to ang kaundan amo gid man to nga giyamatdo nga masiratan ang mga beach resort kay sa GCQ ang ECQ yata sarado gito ECQ pero pag GCQ sa tunga tayo 30% ang attendance. Kaysa na kami yung liquor ban gina. Wala baligya, wala sa pag-inom. Wala na kasi balay mo, hindi ka kainom Pero sumugin amend ang section 1 ang implementation ng guideline ba lang kasi kagin amenda higit lang adlaw. So ang nagwa na dire kasi mga restaurant 30% at pwede na magkapa-dine-in. Ang mga beach resort naman, bukas man, pwede mo sila makabaton sa customer 30% man. Kaya man nagreklamo ang mga negosyante mo nga tisay sa bulan niya nga wala gidya sa income action rate. So, sirado ang mga beach resort ng mga establishmento nga tangay sila sa mga pagkaon paper sige diya ka pikando maboy sa tabunan din pero kung basihan mo ang GCQ inaya nagkwakid man sa quarantine protocol niya na 30%. Wala man siyang perfecto. Pagkatapos sila nga kanamo ito nagmuno at ginayon man nagmando si Mayor Salvador Maling Escalante nga nag-meeting liwat ang local ATF kagin kaysahan nga TMN ang ara sa section 1 sa implementation ng guidelines agod nga matagaan man sa batak si Merek ang mga palamangkutan sa giban. So, mula, para sa mga tagparamati, mga nagaparakiyan sa mga restaurant, mga karinderya, mga beach resort, mga mountain resort, dari sa may syudad sa Cadiz, kapatugot, pagi sa sining EO, nga pabukas, pero 30% lang ito. Hindi pwede na ang padamo-damo tabo, gabi na gid kon weekend. So, pareho niya po na kasi 50% niya ang sa trabaho sa gobyerno. Tunga-tunga lang ang tricycle 50% man. Lain kasi ay subungan law, lain naman nga kulor pagkaaga, paway naman ang kulor ng blue, pula naman ang mabiyahe. So, 50% man ang mga tricycle. Ang mga ang mga lodging house diri, ang mga hotel, nagbando man ang executive order nga hindi sila pwede magbaton sa mga pangayaw action ereka. So, kung may makato diri kasi wala man action erek sang border control, way man niya sila nga may mga pagbutang checkpoint na lang niya natural na random niya ginahimo sa kapulisan pero wala sa border control
So, nagapangabay lamang ang local ITF, labi na si Mayor sa Barlamading Escalante, nga kung may mga pangayaw, managabot sa tagsa ka mga lugar naton, magpaibalugit, no? Pabaloon ta mga ara sa barangay para nga mausisa kung di na nagaling. Para kasi kung kinanglan bala na i-isolate, nagot nga mapasigayon na sa nagkaigo nga proseso, di mo on nila sa naton sila nga local IETF. So, parte, amo ang mga balita sa nabot na taway, mga syudad ng Sagay, at na okay, malaki na rin ka. Wala kiman sa mga daragko sa mga insidente, sa mga aksidente. Ang syudad sa Sagay, subong nagbubuo man ang kaso, no? Sa bahin sa COVID-19. Yamo nga tingala, ganun nga, subong nagbubuo nga, nag-GCQ man. Sila sa iban, sila nga, para guro nga maka-acquire na yun sa vaccine. Di kung si Governor pa, kasi kung ara kita sa area of concern, maabtan magkikita na yun sa vaccine. No? Kaya mo na nga kinalanon. Kaya dari sa sunod sa Cadiz, instead, accelerate sa July 4, amo ang ika-54 katuig na nanging siyudad. Ang siyudad sa Cadiz, muli sa itong 1967, ika-54 na. Pero ang siyudad sa Cadiz hindi mag-celebrar sa mga lalo mo na mga aktividades, may misa lamang. Kag may mga virtual na programa, pero focus sa vaccination sa July 4, 5 and 6 para sa mga senior citizen. Kaya may 1,200 doses kang COVID-19 Sinovac na bakuna na nag-abot direct sa NEREC. So, sa July 4, 5, and 6, tatlong adlaw, ibitar ang local government nga sa mga senior citizen nga di ka mo magpangalagdag na o di na ka mo pagdodua at so ka mo sa Kadisarina at balikan ta si Aksyon Roger Gotigue na utod pa siya, no? Sa talis po sa sining report ang pagpamakuna nasa mga senior citizens, no? Ang panawagan sa alkalde nga kadto kamo sa Cadiz City Arena kato dito ang schedule sa inyong vaccination. Aksyon Roger? Yes, sa mga aksionerek no, nga hindi na magpangalagaan, di ba panodua mga senior citizens, kasi 1,200 ka Sinovac vaccine. Tatlo kadlaw, kabay para mapaubosin at matagaan sa bakunan ang iba ng mga senior citizen nga pangalagaan pa aksyon erekta. Ang ito mo sa mga report, malita, informasyon, ikan din sa mga isyunan sa Cadiz sa norte naman sa probinsya sa Negros Occidental. Tabiyaw talaga ng mga Diyas, pagmamasi sa isyunan sa Diyas, pinagpamati sa ito, total bit po inulan, kasi mamilya man sa isyunan babu po inulan, nagpamati magkatol, karoon nga kami, may Corazon Blin Javier, nagdira sa kay Mr. Joswidia sa may barangay Kaduaan, upon kumalit sa parol at probisyon, kung bakit mamlinian maitukang fiscal Benjamin Maito na si Victorias, kaya nagkatumatik sa may Kent Town, karoon nga kami at kami Gunaldo, makauya kang tutuloy sa power cream, kaya pamati man sila si Ma'am Judy Delmo kag si Ma'am Melville Flores diraman sa Hong Kong. Report bikan sa sunod sa kadisuna sa balita o sa aksyon. Ini sa aksyon po diyan gutin mga report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Roger Gotigue live report gikan sa Northern Negros. Balita ni Aksyon Roger ginadulong naman sa kalawan sang may TC. Nagapakita ka bala vitamin antioxidant. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Kay Nimia Tiba, Mr. and Mrs. Nonoy kag Cherry Duario and Kids dira sa Maaw, kay Sir Edwin Pinito dira sa New Jersey, may gabi. Bana ko nga si Mark Boyet, Mark Villaluz, nagapaurok-urok dira sa Kabuguasan, Mansilingan, alin kay Nings Villaluz. Amelita Pandenyo, may gabi, kay Fatima Nardo dira sa Barangay Estefanaya. Cheryl Dulaca dira sa Dubai, may gabi ha. Kay Toto Eugene Gabuat Sr., good evening. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, sa kabataan dira kag sa mga Dungganon boys, may gabi kita. Kay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga sa Barangay 1, may gabi. Sabi ako dira, utod ko sa Buena Vista, Morsia, si Elsa Haba ang nagatamyaw. Kay Homa Lumina, mayong gabigid. Kay Joanne, baw nagapaurok-urok padara si Joanne sa Action Night Patrol, oh. Sa kay Joanne kag sa kay Maninoy Maing kag kay Maninay Chari Salvacion. Nagapaurok-urok ito, no? Alis sa report na Action Roger sa ruta kay Action na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kaga sa aton man nga mga suki nga talagpalamati sa aksyon na Night Patrol sa regarding sa stabbing accident aksyon na Eric no nga nagluntad sa nga alas 8 sang gabi. Kagabi aksyon Eric June 30, 2021 dito sa Purok Lampunaya, Barangay San Miguel, La Carlota City. Ang kalayoon sa police station mga 20 kilometros aksyon Eric. Ini ang hitabo aksyon Eric, ang biktima dire ginkilala sa kay Alberto Laxinto Archie, 43 anyos, ini siya soltero, pumuloyo sa Purok Lampunaya, Barangay San Miguel, La Carlota City. Ang suspect sa paglabo ginkilala sa kay Arnel Takuyo Imugar, 42 anyos, ini siya soltero man, pumuloyo sa Purok Lampunaya, Barangay San Miguel, La Carlota City. Ang investigasyon inom-inom ini sila kag nagsurusumsuman sang ido action Eric, no? Kag digto naginido gid sila kag naglinalisay kag nagunos ini aligasyon sang suspect, nagkuha sang espading ang biktima kag ginlabo ang suspect. So dito nagapuli ang suspect kag kuhaan sang binangon kag ginlabo ang biktima. Pamatian naton ang porsyon sang interview sang Action Radio sa suspetsado nga ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Carlota. Alas 5. Oo. Kinakada ko na maiyaw kayo to. Tapos nagtoto siya. Ang ido at para to sa Igatsuba, gin tumoy. Kapanita na sa kon, titaw sa net, gin lasa lamon. Ginuto sila. Tapos naginom-inom kami. Dua na kalipid, naubos na muna, apat kami. Wala, ito yung pangambal. Kung ka, na blaw, singke na blaw, lumote kay migo ko man si Jiprok malaan, kung pupulit ako ka. Wala, ito na yung yayaw. Pupulit kami, tago ano sa gate, may padalan, tiklod ako. Kinam lang kali sa kon. Sunod ni mo kasman. Pupulit kami gisunod ako sa tupad balay naman man, likod balay la. May mga platuhan na, kaya na lang lagyan, padto sila mo.
Kaya parapat sa brasing. Yan tulang usang nano bramo usman. Semua daw parapat ako sinandos ako harap ko lakos ko na din bayo. Tapos tayo lakos yo. Kaya yun. Kinaga ko lapa ang pulo ko brasing mo. Yung gusto ko sa ilakit sa pagod balay, undang ko kasi bato kasi mo yan. Kaya sa pagsunod. Sabi ang guro, ay ko dala, binakon lang. Subog mo siya, bubog sa sama. Tamo tayo, nagbalos na lang siya. Kaya lang dulman ako pa, yung klaseng mo. Nandas ako sa klaseng diyo. Bahay ko balo ko, status pagkuhan ko siya. Kaya doon dulman ako, nagpa ako binangon sa balay. Alam niya sa kumento palapog. Nantito mo bala sa daw. Then, araw ko siya. Siya mo to, ko, laban din eh, kaso, tawag din radio. Hindi yung igo sini. May ko, ka na yun, mo sa kuno, kayo eh. Yung nagtaga sa siya, nagtaga sa buwan, tawag ka, tanong ka, rescue. Tawag ko sa, opisyal mo na, ninan ko na eh. Namin Alberto, panan nyo to sa, madagat ko sa Barangay Una. Tawag ko rescue, panan nyo na to sa, rescue to sa. Parang napan ko masih kibiyas ng lao. Malang ko yun, sir. So mo itong tingog sa nga suspetsado nga ginkilala sa kay Arnel Takuyo Mugar Action na Irek. So dito nagkumusyon sila kag ginkuhaan sang binangon kag ginalabo ang biktima kag igo ini sa Tiyan Action na Irek kag amo ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Karon ini ang suspetsado ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Carlota PNP. Bago kita magatakop Action Eric na natamyaw naton nga puro-puro kapag pamati sa Action Night Patrol si Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Geoffrey Zapanta kag Honorable Engineer Joseph Embultorio sang siyudad sang La Carlota. Rektamente live report gikan diri sa La Carlota PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat kit Aksyon Percival Villamor live report dira sa may Central Negros. May gabi dira sa kay Kabanuang Analin. Magandang gabi. Kay Marsing Nena Manog Asal. May gabi gid dira Kay Marsing Nena Manog Asal kunoda. Sa pamilya Alcon sa Kalumangan, Bago City. Kinatamyaw ka muna na net libuon Alcona. Kagkay Homa Lomina. Kapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. When we come back, balik ka report na aksyon dyan. Pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa.
Radyo. Makulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radyo Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa itong mga action at patrol program diri sa DYEZ Action Radio sa Bacolod. Ginatabihan na dira si Madam Daina Dinyola Martinez sang Tourism Office of Valladolid. Kay paring kinoro sa dira sa Tokyo, Japan. Sa kay Ronnie Gordonda, may gabi kay John Vicente, pamilya sa Himamaylan, Carabalan, ginatamyaw lang Alin kay John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Barrio Garay, dira sa DSB Pandanon. Toto JP Ahina, may gabigit kay Nilni Realista ga monitor git. Ibuni Botsera sang Germany, may gabigit kay Jings Pola. Watching Romeo kag Brenda Hormigoso sang Villa Cristina Tangob ga monitor gid. Salamat gida. Shout out sang bana ko garantaw balita sa piyaka kwarto kay birthday niya subong. Greet siya lang. Haling kay Chevy Tan. Kay Kuya Maki kayong may gabi Kuya Maki kayong good evening gid, no? Rofino Ira Gavino Sandumanan. Merlinda Alvarado sa Morsha. Nagapamati gid sa ato sa pamalagad, no? Shout out sa mga anak ko, Charis, Ryan, Ronel, para matulog na kung sila ni Chibitan na. Amuyot, Annabel, may gabigid, may nagapagparok-urok da. Susan Gonzales, nagapamatigid ka nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program, no? Kay Materesa Di Roque, naga-monitor pa no sa pamilya Villa Florida mayong gab-igid kag mayong pagpaurok-urok, no. May gabi dira kag may lang pagpaurok-urok, no. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Report. Aksyon John, sa balik report, please come up. Aksyon na rin ipaagi sa station number 9 sa regular filing ang pagpasaka ng kaso batok sa suspect nga nagpangawa sa sulod sa isa ka Makabig Ministry Church o konsimbahan abi mismo dala sa area sang Purok Sinulundon, Barangay Punta Taytay, sunod sang Bacolod. Direk dani ning semana nga naglunta din sa robbery incident dala mismo sa sulod sang simbahan. Kay sa record diri sa station number 9 sa ilang investigasyon na ibaluan nga ining suspect ang kilala kay Aris Puerto, legal ang edad, residente ini ko tumandok sang Barangay Mailom sa sulod sang Bago. Ano tabo sa reaction Eric sang sabtong kutidalikdan nga semana sang gabi nagpadangat sa reklamo ang pastor sa simbahan si Pastor Dennis Ganansal
kag residente sa Purok Providence, Barangay Sumag, sunod sa Bacolod, kag iyagin aligar nga nakabaton ini isang report Action Eric nga ang ila dira nga ministry house o kung True Life Ministry nga nahamtang sa Purok Sinudondon, Barangay Pututaytay, sunod sa Bacolod, ang ginsulod pasado na 5 ang takna sang hapon. Gin-verify ni sang aton nga makapulisan kag dito ina na kumpirmar nga gingkawat sa ni Puerto Action Eric ang isa ka unit sa acoustic guitar Zico brand nga nagabili sang 8,000 pesos, isa ka audio mixer nga nagabalor sang 7,000 pesos, isa ka TV monitor nga nagabili sang 5,000 pesos sa Action Eric. Nakapalagyo kag wala pa rin gyapon na dakpan ining suspect nga si Puerto, pero according sa mga kapulisan abi dumapila na gid man ini sa ka mga background of previous cases nga mga ministry house o kuna churches bala simbahan ang iya ginasulod Action Eric. Actually may information man nga nabato ng kapulisan nga na-identify ining biktima ako na suspetsado kay ang pastor kidala ining amay sang suspect kaya ang amay gid Action Eric isa man ini ka pastor Action Eric no. Kaya kay ano tabo, basib na ana daw kay according sa mga kapulisan, ang iba niya sa naginapang biktima do kalabanan, mga simbahan man, nga iya ginapangawatan sa mga kagamitan, kag wala sila kay balo kung sa linya ginapang dala, kung basi mo, ginapamaligya, bala action, kay kumo, at large, so kung nakapalagyo, kung wala badakpan nabing suspect, so ipagin nila sa regular filing ang pagpasakas ang kaso buwan nga adlaw. Balik tagikan sa patulang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabutan sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Action John Diaz sa Authority Update kabukusan nga pagpalakad sa Action Night Patrol Program Webes nga edisyon magabalik ini sa buwas Biyernes ato sa nga patrol na unit reporters in action nga nagpalakad karong gabi sa Action na Roger Gutiv, Percival Villamor, of course Action John Diaz, Action ninyo bigyan ang atong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. May kapidala kay Jerome Horizonte Salgado, alin kay Marsing ni Namanok Asala, kag kay Beth Villanueva. Sa News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Vinares. Transmitter Control Tower, Barangay Talong Sulat Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilecana sa Batang Suay. Sa Alsa mo Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action at Patrol Program. Kung naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binukakore po sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Bisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon